Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gindepensahan sa pamuno sa National Electrification Administration ang power rate nga ginapatuman sa Central Negros Electric Cooperative. Samtang Bacolod City Mayor Abdi Benitez nagaplano sa isa ka power summit para mapanubuan ang bilisang kuryente. By report si Nico Delfin. Nagapanawagan si Mayor Albi Benitez sa mga power generators sa Negros para sa isa ka power summit agod makahimo sang tikang para mapanubo ang presyo sang supply sang kuryente. Tuyo sang alkalde nga matipo ng mga consumers agod makatukod sang isa ka local spot market kasubong sang wholesale electricity spot market agod tumakabakal sa mas barato nga presyo ang supply sang kuryente sa mga power suppliers pati na ang gikan sa biomass kag solar power plant. Kay may mga generators di nga nubo ang presyo galing hindi ta makuha. Kinala maagi kita sa national system sang WESM. So what if Drea sa ang Victoria's Milling, ang may mga biomass, may mga solar power, gusto maghatag sa aton at a discounted rate. Okay. Hindi makuha sa Seneco, hindi makuha sa mga DUs naton. Kaya wala mechanism for that. So amo tong atong ginsulat sa ERC, nga hatagan ta sa approval for us to be able to aggregate ang tara nga consumers ta and establish retail electricity supply para makakuha ta sang barato nga power source. Mangin kaupod sang alkalde si anay Governor Lito Coscolluela nga Provincial Consultant on Energy and Environment Concerns ginsiling ni Coscolluela nga wala pa sang patud nga schedule sa summit pero sarang talakayon ang mga findings kag rekomendasyon sang Negros Occidental Power Sector Assessment Study na lakip ng bahin sa distributed energy resources kundiin sarang makabakal ang mga consumers direkta sa mga local power plant agud makuha na ang transmission kag non-direct charges sa balayran sa kuryente. Nagnubo sa 15 pesos kag 10 centimos per kilowatt-hour ang residential power rate sang Central Negros Electric Cooperative sa bulan sang Enero. Pero ginkwestiyon sang alkalde ang wala nagapalarehos nga generation charges nga ginasukot sa duha ka mga separado nga kontrata sang Seneco upod sa Pump Concepcion Power Corporation o kon PCPC. Naghinyo man siya sa Energy Regulatory Commission nga ma-review ang mga kontrata. Ginpahayag na sa pamunuan sang Seneco nga magluwas nga separado ang duha ka mga power supply agreement sa PCPC nang indako man nga rason sa pagsaka sang balayran ang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Ginsiling man ni National Electrification Administrator Antonio Mariano Almeda nga acceptable ang power rate sang Seneco kag iya man gindula ang issue bahin sa mismanagement. The rate Seneco has right now for its generation mix is very much acceptable. Okay. That is very much acceptable already considering the ongoing global crisis for fossil fuel and the limited supply of renewable energy source in this country. Naga-average sa na 10 ka pesos per kilowatt-hour ang generation charges nga ginasukot sang Seneco sa mga konsumidor nga kung tan-awon mas manubo kung ikomparar sa tag 16 pesos nga per kilowatt-hour nga generation charges sa iban nga lugar suno sa iya. Si Benitez nagapati nga pwede pa mapanubuan ang bilis ng kuryente kag sa iya gani nga pagsugilanon sa pamunuan sang PCPC ilagin sila nga sa Pebrero posible maganubo pa sa 4 pesos ang bilis sang kuryente. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.